Good morning mga kahimbis tada, mga karelos tada. Good morning, mayog buntag sinyog tanan da mga kahimbis tada. Ari man kita diri sa may barangay Punta Taytay, lugar nga mataway mga kahimbis tada. Nagawas-was di sa bungaton nga mga palangga nga mga fishermen nga tabagakan mga kahimbis. O muning isa ka pangabuyan sang barangay Punta Taytay kag sa Hinigaran. Ang likusan mga kahimbis tada. Thanks God naman sa sini naman nga blessing, sa sini naman nga adlaw kag sa mayo nga tiyempo. Nga ginatag mo Ginoo sa amon, madamo gid nga salamat. Sa blessing naman sa sini naman nga adlaw, adlaw sang Martes mga kahimbis tada. Amo na yang barangay Punta Taytay mga kahimbis tada.